Sa Good Vibes, Masskara, the sports events, art exhibit kag night party ang mga balantayan nga event sa pagbukas sa Masskara Festival sini nga weekend. May report si Nico Delphine. Sa Setyembre 30 pa lang sang gabi, may mga banda na nga magasugalaw sang Masskara Festival upod sa kilala nga singer-songwriter nga si Rico Blanco sa Bacolod City Government Center. Sa kick-off party ang countdown kag fireworks display para sa tuigan nga selebrasyon. Magasugod sa Masskara ang unang adlaw sang Masskara Festival. May masobra 2,500 ka mga bikers nga magasuksok sang Masskara costume ang magasikad halin sa Bacolod City Government Center. Magabukas man ang Masskara by the Bay sa Baywalk Reclamation Area kag mga sports event kasubong sang chalkball, volleyball kag football. Sa Oktubre 1 man ang digital art exhibit sa Ayala Mall Capital Central. Ibutang i-compress namon sa isa ka show ang tanan nga glimpse sa matabo sa Masskara. May sports na nga segment, may K-pop, may street dancing, ibutang to siya sa isa ka show. Karon pa lang makita naman ang mga food kiosk sa palibot sang BCGC kag Bacolod Public Plaza para sa natalana nga food fest. Kaina, ginpatigayon man ang MOA signing sa tunga sa Bacolod Youth Foundation upod sa San Miguel Corporation, Mega World, SM City Mall kag Bingo Plus nga among major sponsors para sa ginakabig grandest celebration sa Bacolod karon nga tuig. And will draw in not only local tourists but also international tourists to our city. It's about time to bring them back to Bacolod City, and this is our opportunity to really help revive the economy of Bacolod City, and we're there. And this is what Bingo Plus wants. So it's time for us to bring back also the entertainment back to Filipinos. Nico Delphine para sa DJ Cast Negros.